sigurado magtrabaho. Positibo na servisyo, di ko na sa pagpagto, hindi sa sukat sa pag-iigugma. Panahon na sa atong pagpagto, pupunta sa atong mga handong, sang syudad, ang paghiya at higdad, ganong mga pasihan mo. Kung ito kapulot niya, hindi kapulot, at servisyo, makasigurado, ay hindi kapulot. Ang problema sa droga, iyan ang malugod, ay hindi kapulot. Ang makakurat, iyan ang tapuson, kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Uy no mga kabyanan sa liwat, may ngaga naman sa inyo tanan-tanan. May ngaga sa bilog nga Western Visayas. May ngaga sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Capiz-Aclan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, may ngaga kag welcome na. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Bistado! Sa kinandan mga kabistado, diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatarakay sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainitinit kang nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, mangin kaupon man naton karon ang mga report nga informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Bistado! Sa kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alohado Kapulot. Naga-welcome gate sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Monday. Lunes kita subong adlaw. Pizza 2 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Aragay 2023 na kita subong gali. Boom! Kamusta kamuda? Kamusta ang aton nga paningkay-singkay? Kamusta New Year ta? Ayos lang, ayos lang. Okay lang ang kwan nyo, New Year nyo. Ay, happy New Year sa aton tanan-tanan nga mga pinalangga, nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga sumulunod. Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Kabay pa nga nangin aton subong kabay pa nga nangin mangin makwan mangin kabay pa nga mangin maayo kag kabay pa nga mangin manami sa aton ang 2023. At least nalampasan naton ang 2022. Ang kabistado ang 2022 isa sa pinakadako kag pinakagrabe nga challenge sa aton kabuhi. Most especially sa akon personal sa akon personal yung mga kabistado, grabe ang challenging sang 2022. Terrible nga kwan. Daw halos ang 2022 ihamak nga puwerte ang paghatag sang gumuntang sa akon nga kabuhi. Sa akon personal nga kabuhi. Lantawahan nyo bla. Grabe mo. Halin mga kabistado sa nga to siling nga pagpadalagan bilang mayor sa syudad. Hasta nga daw halos daw hindi ko na malutsan kag hindi ko na daw halos grabe ang kwan sa aton no, butong sa aton paidalom hasta tanan-tanan nga mga pagyagutan, tanan-tanan nga mga pagpang
problema patikos, Oga, iya nga tanan-tanan nga mga Pulot, pagkanubo, alamaklak tanan-tanan nga mga pagpanghikay, tanan-tanan nga mga pagpangbuli, Pulot, tanan-tanan nga pagpaanto sa pagpasaka sang kaso, kung may trabaho tanan-tanan nga pagkanubo, Porsigido sa aton nga kabuhi na dihamak, Diri sa syudad hasta sa aton nga trabaho, hasta sa aton nga Yun may mga kwan kita, may mga ang mga handog grabe nga mga challenge gali ang kwan, no? Mga challenge ang nagyan aton sa aton nga kabuhi sa sining tuig sang 2022 nga ini. Salamat kitang nalampasan naton, no? Tanan-tanan Ikaw ako pagkaguba sa aton sining trabaho, pagkaguba sa aton nga damo-damo sa mga gusto nga magguba sa aton personalidad, Kasigura damo-damo sang tao nga Udon ka pulot nagahingabot sa aton sa tuig sang 2022, dihamak nga puwerte nga mga pagpanghingabot Idol hasta nga nang totally gusto gid bala nga Iya damo-damo sang tao nga gusto nga mag-back down sa aton, sino gusto nila nga magguba kita, gusto nila nga Ikaw kuan gid ba nang may trabaho madunot-dunot kita bla sa ining tuig 2022. Porsigido Pero na kuan tama na, dalampasan tama na. Anyway, Diri sa syudad nagapasalamat kita sa mga Ginoo nga bisan amo to nga mga challenges ang nagyan naton. Atong Ang tanan-tanan to puro lang tanan daw kuan, no, daw pag down, no, sa pag ang tanan bilog nga 2023 down kita tanan-tanan daway gid sang up sa aton kabuhi, ano, puro gid down ay kabistado. Di ka kapyot lang kita sa mahal nga makaako nga malampasan ta. Pulot Di at least subong Tampad nga pagsa malampasan naton ini tanan-tanan kag ginapangamuyo naton nga kabay pa nga mangin maayo ang 2023 sa sining sa aton sa akon personal nga kabuhi, sa akon kuan, no, sa akon career, Damaklak tanan-tanan mga kabistado. Puson kay ay Pangamuyo kita nga kabay pa nga mangin kuan lang mangin maayo sa akon ang 2023. Sigurado Kaya 2022 baw di hamak ka puro gito tanan-tanan ubos-ubos yun. Porsigido So halos kuan, no, Nasang lang gani kay nalampasan ta ay pwerte nga Panahon na nagakuan ka, may mga ubo na kuan ka, nawadaan ka sa mga amigo. Kay abi nimo ang imo sini nga ginatalauman nga sadtong una pa dugay-dugay na nimo nga pagkilala sa ila, abi nimo mga amigo mo gid sila nga mga matutuod sang una. Gali igo dayawon kwinta. Pulot No? na Kain gali nga klase sang mga matutuod nga mga amigo. Pagserbisyo Hindi gali matutuod nga mga amigo sa pagkamatuod Doldon sang ulihi. Pulot Nangin mortal mo pa nga kaway, so sumuryones si Rapon ni Santissima. Oh. ay So at least, Kapulot ang tuig 2022 nangin isa ka memorable sa aton, Puson sa kay akon mismo nga kabuhi, ya, ha? Kapulot Sa akon nga kabuhi, nangin isa ka memorable katama ang kuan, no, balo ka mo mangin memorable sa imo ang isa ka bagay kang isa ka butang. Ako Diri sa Kung ina bala ang kuha man lang na sa kabutang mong panahon either grabe ang pag-antos mo, memorable na sa imo, o kung grabe ang kalipay mo, ang hatag sa imo sang kaayo, no? Siman So ang 2022 nangin isa ka memorable ining Pulot na tuig sa aton, Doon Kapulot mas especially sa akon personal iya mga kabistado. Nangin isa ka memorable ini sa akon ang Doon Kapulot tuig 2022. Ang problema Damo-damo sa mga amigo nakon nga ubos kita ng kalataltal, damo-damo gid sila. Doon Kapulot Pwerte kadamo sa mga ginakabig naton nga mga amigo ko nga nagkaladula sila tanan-tanan sang 2022. Doon Amo nang hambal sang akon nga bag-o nga amigo. Ako sigura Sila nga sa akon, sila nga pare. Kung gusto nimo makilala, kag gusto nimo mabalaan, kag makilala gid ang matutuon nimo nga amigo. Diri sa Kung matutuon mo gid siya nga amigo, Tugma listingi intra sa politika. Nasang Ay once siya mag-intra ka sa politika, tra mo na makilala Ang mga kung sino gid ang matutuon mga amigo, kag kung sinong hindi mga amigo gali. Ya siling ya, amigo kamo gali kay ang iya sini nga pag-amigo si imo hapaw kung sa mga hiligaynon pa nga mga madalom
salimpapaw nga klase sang pagkaamigo. Ulot So, diri nato nakilala ang matutuod nga amigo. Diri nato nakilala ang mga piki nga mga amigo. Diri nato nakilala ang mga kuno abi amigo mo siya gali kay siya pang matumok sa imo. And diri nimo makita mga kabistado kag makilala ang ginahambal nga nagapakilala nga kuno abi amigo mo gid siya, kuan mo gid siya, best friend mo siya. Amiguho niya gid katurutudo kay silinya miguhay gid kamo, bisan ano pa matabo, miguhay gid kamo. Diri mo na sila makilala sa tion nga mag-intra ka sa politika. And beside that, kung kuan mo makilala mo sila sang matutuod, di mga kabistado nga ginakilala nimo nga hindi mo tutuod mo mga amigo subong sus mortal mo pa nga mga kaaway ang iban, hindi bala yan. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Pasalamat kita sa mahal nga Ginoo sa mga makaako ginatagan pa kita tsansa nga makalantaw kag makabatyag kag mangin kaupod ang problema sa makakita sa bilog nga kalibutan sa ining tuig 2023. Ay ina pangamuyo naton nga kabay pa nga ining 2023. Mangin maayo ini ka mangin matarong sa aton sining pangabuhi. Bisan mismo sa akon personal kabay pa nga ang 2023 mag-ugyon sa aton sining pagpangabuhi sa subong mga sa subong nga tuig 2023 mga kabistado. Ang isagid sang ako nga ginapabugal kag isagid sang ako sino ginapasalamatan sa mahal nga Ginoo mga kabistado kay bisan amo na nga grabe ang mga inagyan naton sang 2022. May ara gid sang mga pumuluyo naton nga ilabi na gid ang akon sini nga mga sumulunod ang mga nag-upod sa aton, ang mga sumulunod naton ilabi na gid sa aton sini nga programa sa especially sa kahanginan kag diri sa aton sini sa Radyo Bistado. Ang napasalamatan ko gid kay kamo tanan-tanan nga mga sumalakdag nakon nga mga supporters and mga followers nakon. Ang mga supporters naton ka mga followers kamo gid yang akon nga napasalamatan nga ginapasalamatan naton ina sa mahal nga Ginoo nga ginhatag niya kamo sa akon nga nagahatag sang kabaskog sa akon agod nga magpakigbato para sa aton nga kinamatarong kag magpakigbato para sa aton nga kayuhan pangkabilugan most especially kamo man ang nagpabakod sang akon nga badatyagon nga magpanindugan kag magtindog subong bisan nagaisahanon lang kita. Pirang nahot na lang ang nabili naton nga mga amigo, pirang nahot na lang mga nabili naton nga mga best friend, pure gid nga mga best friend. Pirang nahot actually jutay-jutay sila kabilog nga nabili. Halos pertik na mo damo kun dragin. Labi na gid kun when it comes to istoryahan tang politika, perte mga kabistado. Nabilin sa akon pirang nahot na lang ang mga pure nga amigo mong inablang hambal bala nga prangka bala nga niya pare. Hindi kuya pare bisan mo pang matabo da tiguhay na tagyapo. Tiguhay gitay gyapo. Kay lain mga kabistado ang inang amigo nga pure nga amigo. Ang inang amigo nga gatubangay kamo amiguhay kamo gali kay ginalipot yakap. Kagamo na sang pinakamasakit nga batyagon sabi nyo. Ang pinakamasakit nga batyagon abi nyo kunano. Kay ina bala ang nagalaom ikaw nga amigo mo sa gali grabe ang imo sining kwan nga grabe ang imo sining nga pagsalig nga abi mo pure mo gid sa amigo sa hirap at ginhawa sa kalalatan o kun man sa karaydan danya ka miguhay kamo kapusan gali igo dayahon kwinta pag pitik sintas makwan pa siya inang makontrahanay kamo maaway kamo sa isa lang ka prinsipyo nag-away kamo pagkatapos sa ulihi personalo niya ka hasta nga pangitaan niya pa ka ideya nga madunot kagid ma-down kagid hasta nga maabot sa tiyempo nga ang mga iban nga mga nagakontra sa imo no amo pa to ang dampigan niya amo pa tong apinan niya kay
kung imo lang tawon, ti siyempre ang mga kontra mo to, amo na to ang mga siyempre para sa kaaraydan. O hindi ba lang? Kay mo ka nga, abi mo, kontra mo to siya tungod kay imo nga gina-drive out para sa kaaraydan sa pumuluyo, para sa kaaraydan sa publiko. Kitapusan na mo patong dampigan niya. Aba, sakit ba tiyagon? Mga kabistado, kung wala ka lang kung malapkol, kung malayo ka lang sa mahal nga Ginoo. So, makuan ka do, maribilde ka do, maribinta ka. Galing ano sa ginasiling bala nga basta gani ginagaydan ka, kag basta gani nga malapit ka lang bala tiyagon mo sa mahal nga Ginoo. Hindi magsulod sa pinsar mo ang magtimalos, hindi magsulod sa pinsar mo ang mahambal abing mabalos ko si imo mo to, kundi once gani nga malapit ay mo bala tiyagon sa mahal nga Ginoo. Magaydan niya ka, mambal sa nga sige lang. Daw ka sulod sa pinsarya bala nga daw ginadiktahan niya ka bala nga sige lang. Inang pabay ilan na siya kay ti amo na yang pamaagi nga malipay siya nga gusto kay i-down giturutudo. Kita kabalo. Iban gani gusto pa nila ipapriso pa ko mo. Pa nang ginahulatan na tanaton. Lita basi bala kon pila kadlaw. Sigurado. Way takbalo. Ite siyempre may mga kaso pa kita nga natubang. Ang 2022 ni mo ni pinakamiserable na kon nga pangabuhi mga kabistado tutuod gid. Ang 2022 amo ang naghatag sa aton sang miserable nga pangabuhi mga kabistadong 2022. Pero at least nagapasalamat kita nga ining pag nabatyagan naton nga miserable nga pangabuhi sang 2022 mga kabistado. May posibilidad ideya man ina kag pagbuot man ina sang mahal nga Ginoo nga himuon naton ini para nga makilala taman kung sino ang matutuod ta nga amigo, kung sino ang matutuod ta nga abyan, sino ang inang medyo sinong hindi demonyo. Hindi bla. So, way pa. Mga kabistado, kaining 2023 mangin maayo lang para sa aton pangaboy sa pangkabilugan sa aton pungsod, sa kalibutan, sa aton nga mga isig ka pareho, sa aton nga isig ka tawo, most especially sa aton personal nga pangabuhi. Way pa nga mangin maayo ang 2023 sa aton. Ang mga nagliligad, bayin na lang to. Itugyan ang tanan-tanan sa mga Ginoo kay ang mahal nga Ginoo siya ang magahatag sina sang siya sina ang ang magapamatbang sa ulihi kay kahibalo kita ngati kita makasasala kita halos tanan kita mga makasasala man pero wala nagakahulugan yang aton sini mga sala ya lagko gid mga sala gulugagmay lang mas lagko gurong iya sang iban to no hindi bla mga muyuan tanan sila kabay pa mabalag-una na sila especially grabe gid ang isa-gisang nalantaw ko mga kabistado kung nga anong ginhalinan nga nangin miserable ang pangabuhi naton sang 2022 ang ginatawag naton nga inang kuan ba ang kahisa number 1 amo gina ang ginahalinan kun nga ang niara ka nga amigo nga abi mo migo mo na gali kay hindi gali kay tungod nga may ara nga balatyagon or ginatawag naton balatyagon sang isa ka tawo ang ginatawag nga kahisa mga kabistado. So dulaon naton ina way pa ining 2023 way na sa may maghisa sa aton sa akon ay munong naganing siling ko tamaran ako kuan pa kung isa ginawa taman gani ka panago ginawa taman ka inang hindi gusto nga makita gid ka makilala gid ano tanabi karon kay sang aton mga handom nga para kung tani sa aton nga buhi ka sa ato sili nga pumuluyo sa pangkabilugan amo nang matabo no mata lang naton kay sabi nyo ang mapabugal ko lang sa inyo mga kabistado at least ngang 2022 bisa nangin miserable ang pangabuhi nato at least nagmiserable ang akon nga pangabuhi hindi ya kay para sa akon personal nga interest kundi nagmiserable ang akon pangabuhi tungod para sa interest naton
para sa pagbulig sa aton sila nga pumuluyo, sa pagbulig sa aton publiko. Amo nang manami. At least nga wala ako pagpabayi siguro sang mahal nga Ginoo. Tungod kay tinabalaan niya man ang aton tinutuyo para sa aton isig kapareho, para sa kaaraydan sa aton publiko, sa aton pumuluyo. Ang ginatawag naton matutuod nga pagserbisyo sa mga pumuluyo. Kung guro kung nga waya man ko ginpabayaan. Kung sulob na sa pinsari nga anto sa lang anay Diyo. Duhi lang anto sa anay na sige pila ka adlaw. Sa tanan kuno nga makasubo may kalipay man. Kaya mo na ginapangamuyo ko nga sa sining New Year. Kabay pa ngayong 2023 mangin maayo ini siya para sa aton nga pagpangabuhi sa bilog nga pungsod, bilog nga kalibutan. Sa especially sa inyo kag sa aton personal. Okay? Ayos! Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Happy New Year! Kamusta? Ayos lang! Grabe man ang aton nga kwa, no? Grabe man ang New Year ta subong, no? Anyway, mga dalag ko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Diri kita karon sa mga pila ka mga summary reports. Mga pila ka mga nalagko nga mga balita sa aton nga mga pumuluyo gali dira sa aton nga mga viewers nga gusto magpanamyaw sang Happy New Year. Kuan la kamo da, comment la kamo sa aton nga comment section sa duwa naton ka mga Facebook page, ang John Kapulot News Live kag ang Radyo Bistado, and mga kabistado sa aton sila nga YouTube channel. Pwede kamo maka-tune in live, pwede ka kamo maka-tune in live man kita sa aton sini nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Kanto kamo da, no? Hindi man kamo dira makalantaw ay aton sinakaron nga maka-comment makamuda, no? Kag aton nagkaroon nga pagabasahon ang ining mga kuan nga ini, ang inyo sining nga mga comment, labi na gid sa mga gusto magpanamyaw, mag-greet sa ila sining nga mga miyembro sang pamilya, ilabi na sa mga taga-abroad, sa mga OFWs. Mga supporters naton nga mga OFWs. Congratulations sa inyo kag sa aton tanan-tanan. Nalampasan naton ang tuig 2022. Ati kamo sa nagligad na dalahig pa, no? Uy ko ni sa iba naton sini nga mga supporters nga mga OFWs bala. Kay sang chimpo sang una nga grabe ang winaswasanay sa aton, pati ang aton nga mga supporters nga mga OFWs kinapangbira pa. Kinapang waswasan man nagkadalahig, no? Ining mga supporters naton nga mga OFWs nagapalayagid man kag nagapalayag lang sang ila sini nga mga hindi abi pagkumporme sang pagkomentaryo sa aton during the time. Pati sila nagakaladalahig pa. So ako na kun nga bisan ano pang matabo ni pinalangga gid naton iniya kag ginapalangga tagi tudo-tudo ni kag hindi tagi malipatan ang ato sining kabalaslan kag pagpalangga sa aton nga mga OFWs nga mga viewers naton nga mga sumulunod. Thank you so much, no, sa aton tanan-tanan nga mga viewers nga mga OFWs. Ilabi kag labaw sa tanan, no, sa mga supporter sa ilabi na gid sa mga grupo sang John Kapulot Fans Club International. Pasaan naman nato ng 2022. Subo naman na challenge naman ini para sa 2023. Ay nga mangin maayo lang sa aton kag mangin maugyonanon sa aton ang 2023. This is the second day of 2023 of the year 2023, year of the rabbit. Ang sa Chinese calendar mga kabistado sa Chinese calendar mga kabistado inahambal na ang ini nga tuig ini sang mga rabbit. Ano ang kwan man? Ano ang mga characteristics sang rabbit man? Magluwas sina nga pinakasikat kag pinakakilala nga ang rabbit. Mga kabistado multiple ang ila ginatawag nga kwan bala ano gani pa daw sini nga multiple ang ila sini nga kadasig ang ila nga speed, no, kung padalaganon mo mga dasig ng mga rabbit kita yung ang istorya sang ang pagong at ang kuneho, di ba? Dasig padalaganon ng kuneho. Mga kabistado, magduwa sina when it comes to reproductive system.
Porsigido Mga kabistado do muning pinaka madasi kuno sa reproduction. ang pag-ibig. Irtinuwi kada bulan-bulan niya ga bata kunong rabbit mo. Kabistado. Mga handong basta Na hindi bla. ang syudad. Kada bulan-bulan. Kada bulan-bulan mga kabistado, perti ka. Si Manuel Aga busong aga kuan kuno mong gabata e kunong rabbit mo pertik dasig magpadamo. ay idol So, doon kapulot. Sa mga characteristics ang rabbit mga kabistado nano ay parte sa Chinese calendar no. Ang problema sa droga Chilingon kung parte sa negosyo may posibilidad. alam maklakurat Si Madam Auring ta sini ba? ay Ang ato ni bulo banta na ni ginakwanta na gina analyze talam la ulo analyze la niya. Hindi ko ya si Madam Auring. porsigido Hindi gani si Kwan. maksuna sa Sino nga manugpakot la. pagpagpagpagpag sang pag-iigugma. Tanan nga mga kadasigon ara sa rabbit mo. Kita Dasig magdalagan, ang mga handong dasig magkaon, isang dasig magpadamo, tanan madasig. So, gani mga mga kabistado, ano kuno ang tuig kuno sang kwan sang rabbit maluib. idol doon Nga man, araw-araw man di mangguro ah. Ha? pagserbi Tanan yang kwan ang ano ganini ang doon kapulot. Ang Abi sa inyo, abi da sa aton nga mga viewers, sabi anong paglantaw nyo idol doon kapulot. sa ining tuig sang mga rabbit no? Ang aton subong kwan nga sa aton sining base sa Chinese calendar. Ang year subo, Siguro. year of the rabbit, dumduman nyo nga sang nagligang ito, year of the rat. Actually, ako natawo, ako mga kabistado, is 1972. So, nakatuon ako sa Year of the Rat. Yabi ko, nay buinas ang Year of the Rat sa akon. Titanan-tanan, no, puro man. Puro matanan waswas sa akon. No, pariho lang bala nga ako nga isa ka ilaga. Nga nagasulod sa buho, nga ginakutkot, kay gusto nga hantingon. Nagdada mo ng kalimbawa ko sa nagligan nga 2022. Kaya natawa ako is Year of the Rat. Gitman mong kagahapasang nagligan nga to. Year of the Rat mong. Di ba? The Year of the Rat ako, 1972. Kasigurado Di ba? idol So, doon hindi man manami ang para sa akon nga tuig tong Year of the Rat nga to. Bay man. iya naman Kung basi Year of the Rabbit, basi Mayo ning ako niya, no? kapulot. Alam maklakurat Mariyo lang sang una to sang Year of the Rat to, ti Year of the Rat man ako. Uli lang nga panago ko to yes buho, to halakot-kot lang nga kutkot, do halos damo sa naghunting sa akon. Gusto nila, ya nga, dakpon kita ko, hindi bla. Ito mo ng sitwasyon ko sa nagligan to eh. Sabay pa nga manami man, no? No? panahon Ang atong sa base sa Chinese calendar, ang tuig 2023 is Year of the Rabbit, mga kabistado. Tuig sang mga rabbit. So ano ang kwan sang mga rabbit man? Characteristics sang mga rabbit man. Number one, tanan nga kadasig ara sa ilam. Dasig magdalagan, dasig magkaon, dasig dasig magpadamo. Tanan nga kadasig ara sa ilam. Kon parte sa mga negosyante siguro niti basi madasig magkuan no. Basi madasig dasig ang kuan magdasig magsaka ang imong puhunan no. Basi magdasig ano panawag sini? Basi magdasig inang dako ang imong negosyo. No, basi amo man no. Kon parte sa pamilya ti basi magdasig magdamo pamilya mo. Kon parte sa paghigugmanay basi magdasig ang inyong magdasig ang inyong kwan nga develop ang mga relasyon ninyo. Basi mga amo na no. Magkabay pa. Dapat positive lang tatanan-tanan ha. Hindi ka mo magpaminsa sang negative subong kay bag-o sugod tuig ni. Dapat kinanglan. Ara kita sa positive thinking mga kabistado ha. Dapat think positive lang tanan-tanan kay ara kita sa pag-start sang tuig 2023. Okay? Kakabay pa nga madasig na madula ang pandemic. Actually ang aton mga kabistado nga kwan nga ang aton nga 2023 ni talantaw naton nga may posibilidad
nga magabalik na ang face-to-face naton Diri sa nga kwan nga inang eskwela, estudyante nasa ato sining education kita may face-to-face na kita laban-laban nga pamaagi sang edukasyon sa pagtudlo. iya So nga 2023 kag ti optional ang ginatawag nga paggamit sang face mask mga kabistado. Doon ka po Sabay pa nga amo na siya. ang pagservisyo So kuan lang kita. sigurado ay Amo na ni ang pagbalik sang normal Nasa- nga pangabuhi sang aton sini nga mga pumuluyo. ay Kadalagan sa 2 to 3 years gid man. alam maklakura Tub-tub 3 ka tuig. kapuson Nga nag-antos kita sang pandemic mga kabistado. And now, ikaw pag ako we sige are now approaching sa inang o sige magservisyo pagbalik sa daan naton sini nga pangabuhi nga hindi na limitado ang aton sini nga paghulag. nasa Pero at least nakatuon kita sa ginatawag naton mga kabistado nga pagpangabuhi nga mangin malimpyo ang aton sini nga pag-ugali. Among natun-an naton no? Nakatuon kita nga mangin malimpyo ang aton nga ugali. Lantawan nyo ba lang? Kada hulag sang tao subong hindi sila kahulag kung wala alkohol ang kamot nila. Kada hulag sang tao subong hindi sila kahulag nga hindi sila makapanghinaw ka makapanghabon sang kamot nila. Kada hulag sang tao subong droga iyan may ang mga time kung kaisa nga kung daw ginakita mo daw ginasipon ka daw ginaubo ka ang maklakura una nga time yan napabahian lang na kapuson subong iya kung ikaw mismo nga personal nga daw ginaubo ka o kung ginasipon ka sigurado kaya kabistado ako no? Ay, ikaw na mismo iyang maglikaw, ikaw na mismo iyang magamit sang face mask para nga hindi ikaw makalaton sa iba. Hindi bala amo na natun-an naton. Sa aton sini nga pagpangabuhi subong hindi bala. Kita nyo kung ano mga natun-an naton sa sining paghimo sa pandemic. Sometimes ang pandemic makasulumpa. Ang grabe nga pag-down sang aton nga ekonomiya. si Manuel Pero ikaw ako kay Judah kung aton lang tawon Tuldon ka may mga ara man sang positibo nga gindulot sa aton ang pandemic. ay idol ka Ang negatibo kay manti siyempre naguba ekonomiya ta, guba pa nga buyanan ta, damo sa nagantos, damo sa napatay, Tuldon ka po nagbaratian. alam maklakura Pero mga kabistado, kay idol diri man kita nakatuon sa atong positive side niya, no? Iginhambal ko sa inyo. my God Nakatuon kita nga mag-ugali kag magpangabuhi nga ang ugali naton mangin matinlo. Tanan nga nasyon, hindi lang kay diri sa aton sa Pilipinas. ikot Halos tanan nga nasyon nagtuon sang pagpangabuhi nga matinlo. upos Hindi bala? kung Sa mga una nga time hindi ka kita tao iya nga galakat siya may dalang alkohol bagi o hindi bala? Sa una yan. mga kasiman Sa una hindi kaya kakita yung tao iya maglakat siya sa dalan. ako kay Judah Kakita siya nga may ginasukbit siya nga alkohol hindi bala? Or face mask hindi bala? Kag hindi kita kakita sang unang nga tao. kay Nawas gani may mga tao yung nga nagaubo. Kung mag-ubo, yaway ka panabon, yaway ka panabon. Kung nandabag pa gusto na sa kawa, o may ugad sa piyak mo. Di ba? Subong, alam maklakura nakaugali na kita, ato na nabatyagan, ato na nahibaluan, kag nakatuon kita sang ugali nga mangin malimpyo, ako si kag nangin good manner. Inang kung mag-ubo ka, talingi ka, tagutabunan mo ba mo, o hindi gani takod ka face mask. O hindi ba? Kung daw ginasipon ka, ikaw na mismo yung katakod sang face mask. atong Hindi ba? yun upos kita sa So, atong muna siya. Damo sa mga natun-an naton anyway, hindi bala? Nan. iya Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato makauturan ti kasiman ining 2023. Kapay pa nga magabalik ni kita sa matutuon nato sini nga pagpangabuhi. Tuldon ka Kag tiyan mo lang na ang optional. No? issue Kung gusto kita kung na face mask kita kung hindi. idol don ka Kung sa subong nga aton sini nga ang problema sa droga pinapaabot-abot sa sining tuig 2023 sa pagbukas na liwat pagbalik sang klase. alam Okay? So, at least, puson kay thanks God. katulog Lampasan naton ang tuig 2022. kurado may trabaho Ang nga mga challenge nga ato sining nga mabaton, nga ato sining nga pag-atubangon di sa oras ining tuig 2023. sang Diri kita karon sa ato na nga mga headlines. panahon na Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. upos kita
kita sa atong mga handong pasanungit sang syudad ang iya at dignidad. So diri na kita mga kabistado sa ato sini nga mga dalagko na nga mga balita kag information sa aton karon nga mga headlines. Ulot na Si Pope Benedict XVI serbisyo ang napatay sa edad nga 95, 95 years old. ang problema Napatay si Pope Benedict XVI. dito kay ay Ini siya ang natalana ang galubong sa Enero 5. lamak na kurap Muna ginasiling naton nga bisan ano pa sa aton kabalaan. doon ka Kung hindi kaya Diyos, kag hindi ikaw iya mo ang makaako, kung may trabaho kamatayon kagit. So bisan pa nga nagaserbisyo kita sa mahal nga Ginoo, tanan-tanan nga pagserbisyo tara sa iya, apang mga kabistado, abot ang tiyempo nga madula kita gyapon sa kalibutan. una sa For example, Mother Teresa. syudad sa Mother Teresa mga kabistado to kay isa lang to yung magbinuting. una sang Bilog niya kagabuhi, sa bilog nga kabuhi niya halin sang gamay sa magdako siya. atong mga Isa handong lang to siya magbinuting. sang syudad Patay sang pagkapatay niya, hindi ara man gyapon. Kay kamatayon kita sa tanan-tanan nga bagay. di manwa Kita nyo ang aton Santo Papa, at siyempre amo na sang ginalantaw naton nga pinakamalapit sa mga Ginoo. ay Diba? tuldon ka pulos Tanan nga pagserbisyo sa Ginoo ara sa iya. isyo makasigurado Gadya 95 napatay ang Santo Papa si Pope Benedict XVI mga kabistado. oga iya Ang niya is January ay 5, tuldon 2023. alamak na kurap iyan Samtang pusol kay idol don sa iban pa naton nga mga balita sa mga balita balita lokal sa aton mga kabistado nga mga dalagko nga mabalita kag information sa mga balita lokal nasang pagpato atong pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagan. igugma Kaon naton karon ang summary report sa pangkabilugan sa total nga atong ilang ginatawag naton nga New Year's Eve incident. Dala ang mga kwano, dala na inataran-tanan nga firecrackers incident, mga stray bullet, mga nagkalapilasan sa kaso sang idol mga kabistado sang firecrackers na at pagserbi mga minaoy man na no? kurado ay Bilog nga mga balita sa bilog nga ang problema sa Region 6 mga kabistado. Waludo ay Lakip na sa ato sining nga tagsa ka mga probinsya sa bilog nga Region 6. alamak na kurap Nato na karon ang mga latest nga mga balita upod sa ay aton nga mga reporters. ulot Samtang ikaw kag ako dito sigo sa may probinsya sang Capiz may ara ka mga biktima sang firecrackers, 5 ka bilog sang nagligad nga New Year's Eve. isang pagpato 5 bilog gid ang biktima. Kaya gani kay nagulugagmay lang. For iso mga kabistado akong pagpukyon ang pamuno ni President Rodrigo Duterte during that time. Sa iya sila nga pag-regulate sa kag pag sa pagdisiplina. Ang pagdisiplina yang pagpaimponer o kung pagpaimplementar niya sang disiplina sa aton sini nga mga pumuluyo sa bilog nga Pilipinas. Sang tiyempo ni Tatay Digong idol don nagpabilin ang iya sini nga pagdisiplina sa aton nga mga pumuluyo when it comes sa kada New Year. Na ang pagpalupok mga kabistado hagan-hagan, ang pagpalupok hindi basta-basta, dapat napahamtang sa insakto nga lugar. ako Si sigo ini mga kabistado sunod na ang pagdisiplina nga ginhimo sang atong presidente sa sulod sang anong katuig nga nagpangalagad si President Rodrigo Duterte. Siya lang sini ang nakapaimplementar na dapat disiplinahon ang pagpalupok, hindi ka magpinagusto lang ko sa diin-diin. Kag dapat lantawon gid anay na dapat mangin safe ang aton sini nga lugar nga ginapalukpan sa aton nga mga palupok kay manti hindi manigar kag gini madula dayang tawag naton nga tradisyon nga kinanglan mapalupokid para nga pangpasungaw kuno sang dimalas, pampalaya sa mga dimalas kag pampa-welcome sa dibuinas. Hindi ba? Subong mga kabistado, amo na ni ang sitwasyon. Amo na ni sang ang natabo ngati kita nagamat-amat na disiplina sang ato sining kaugalingon. Ginsunod na naton kay manti hambal ko sa inyo nga basta gani nga ikaw ang isang ka-leader, no? Kabalo ka magpa-implementar ka mag-imponer sang disiplina sa imo sini nga pumuluyo. Sundon na malang nasa ulihi sang aton mga kauturan. Pirmiro man na ang medyo mabulubuday. Sa ulihi na sige-sige naman lang nga. Hindi ba?
Nakita nyo, wala sang mga dagko nga mga insidente nga nagluluntad. No? Labi na gid may sunog nga nagluntad sa kagabi sa Haro. Pero ang ginhalinan niya hindi ya kay firecrackers ang ginhalinan. Ang ginhalinan niya ang kandila nga ginsindi sa altar. Ang kandila nga ginsindi sa altar mo yang ginhalinan sang sunog sa distrito sa Haro karon. Kagabi. Kandila to ya hindi to ya kay kwitis, hindi to ya kay whistle bomb, hindi to ya kay libintador, kundi to ya kay plapla o kung ano pa ginang iban nga mga palupok. Mga sinturon ni Judas da, mga 5-star na mga kamara. Hindi amon ang ginhalinan. Ang ginhalinan niya ang kandila nga gintongtong sa altar nga ginhalad, no? Mga kabistado. Balo ka mo mga New Year ni ka mga Christmas, may mga halad-halad na yung ato sina makauturan nga butang sa altar. No, hindi ba? Yung kandila nalipatan sa pagpatay, pagkaaga. Upod ang kandila, nagmakot ang kalayo, nasunog ang balay. Mga kabistado, kagina dito sa may distrito sang Haro. O, hindi ba? Amo na siya. Kani sa ato sini nga mga kauturan, sa ato sini nga mga pinalangga, nga mga tagparamati. Standby kamo kay ato, nakaroon nga pagkatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, naring pinaka-the best nga balita. May mando karon mga kabistado. May ara pagalinaw isa ka headlines. May isa ka tiyo nga nagsita kuno sa iya nga hinablos. O ginbuno to daw patay gid. No? Kung isa ginasiling ti kaway pinamilya ti dalaguro hinubog naman iya, no? Nato na karon mga balita kay information man nagikan sa iban pa naton nga mga reporters. Inari pagid ang isa sang pinaka-kampiyon nga balita. Pinaka-the best nga balita para sa aton nga mga pumuluyo. Ngayon Jerry Treñas nagpost sa iya sini nga Facebook page nga nagbutang ini sang pahanumdom kag paandam. Pahanumdom kag paandam sa tanan-tanan nga mga traffic aids diri sa bilog nga syudad sa Iloilo. Tanan-tanan nga mga traffic aids sa bilog nga syudad sa Iloilo. Preparar kamo, plastar kamo tanan-tanan, halong kamo. Ayaw ko nga ay mando karon si Mayor Jerry Treñas kag pagpangabay sa mga publiko nga buligan siya kuno. Buligan siya pangdakop sa mga traffic aid nga naga-marites. Mga chismoso kag mga chismusa nga mga kwan nga mga traffic aid. Once madakpan ini mga kabistado with corresponding pictures kag magkalabot sa opisina ni Mayor Jerry Treñas. Ang suspindiron kamudayon tag 2 ka semana. Ikaduha, makita nga ang mga kwan ang mga traffic aid wala labot nga naga-chismis na nagapasilong pa sa mga puno sang kahoy, gapasilong sa mga puno sang building, nagapasilong sa mga kilidalan o sa mga poste, kapanago na gapasilong. Mga kabistado, mapicturan kamo gani tanan nga mga traffic aid nga ini, mapicturan kamo gani kag mapadala sa kay Mayor Jerry Treñas. Number 1 ninyo nga penalidad, suspended kamo 2 ka semana. Kag sa dalayon nga sige-sige nga pagkita sa inyo nga amo na pirming attitude nyo, ang imoon sang mayor, pagkakason kamo sa serbisyo, pangtaltalon kamo sa serbisyo. Ara nyo, ala nyo, galing daw balis ka daw, daw kano daw hindi nami aw, kabalo kamo mga kabistado. Ang aton nga mga traffic aid, hindi ni sila mga kabistado, mga robot. Ang mga traffic aid naton, hindi ni sila yung mga robot. Nga kung yabihan mo lang sila kag butangan mo silang bateri, maandar lang sila kag magtudo, da bahala da ulanan sila o kung initan sila. Ang importante, basta may baterya lang ya ang robot, sige na ya kumpas, sige na ya lakat, sige na ya andar.
Di ang aton nga mga traffic aid, ya mga human ni sila, mga tao ni sila ya. Porsigido Mga tao ni sila nga ginagutom, mga tao ni sila nga ginabalhasan, mga tao ni sila nga ginainitan, mga tao ni sila nga ginatugnawan, mga tao ni sila nga makabatsyag sang lutoy ukon kakapoy sa tion nga ini silang nagatrabaho kag maigo sila sang puwerte nga init kag puwerte nga ulan. Mga tao ni sila. That's why mga kabistado nga ini nga klase sang mando ni Mayor Jerry Triñas nami manay kay do nagamat-amat na sa istrikto, hindi bala? Kung kuya pa lang taon tinami mani nga mando ni Mayor Jerry Triñas man nga nagamat-amat na sa istrikto, Alamak na kurat Lukiya nga tapuson Kay ay hindi bala? Hindi nami man makon mo na isipa bla mayo ni kay magtalarong ng mga traffic aid nga ni magtrabaho gini sila tanan-tanan tudo, hindi sila Bisyo tinamaran da nga magpuro panago da sa mga pasilong da sa mga puno sang building da, pasilong da sa mga puno sa mahogani da, puno sang akasya da, Pupus kita or magpasilong da sa mga puno sang kahoy nga lawaan da. Sang syudad O hindi ba na? Hindi namin igidi. Pero mga kabistado, Galing mga kasiman hindi ay daw hindi manami para sa aton pala matinan kag sa ato sininga sitwasyon sang ato sininga mga traffic aid. Sigurado May kang tanan sa ginareklamo sang aton nga mga pumuluyo kontra sa mga traffic aid. Nasa droga Iya nga Ang ginareklamo ya sang aton nga mga pumuluyo kontra sa mga traffic aid. Alam Hindi ya kay ang tungod sang pagkatamaran nila. Puson Kay kalabanan nga mga traffic aid, hindi man niya tamaran. Para man na sila yaga trabaho, man na sila sa dalan. Ang ginareklamo iya sang aton nga mga sang aton nga mga pumuruyo sa traffic aid, hindi balaya mga kabistado. Ang parte sa ila nga pagpangilkil, Diri sa syudad Sang di daw pagdi baliskad niya mga kabistado ang yan ni Mayor Jerry Triñas. Atong pagpukyon Kay okay lang niya gali sa iya. Ando ang pasanin Kung mangilkil ang mga traffic aid, okay lang yan kay Mayor Jerry Triñas. Kung mangurakot ang mga traffic aid, kamudamo ka pa sa mga paagyan, Dapulot na antes nila nga hatagan sang pinalidad ang mga traffic aid nga ini. Dumduman nyo? Isyo Matas May isa ka traffic aid mga kabistado Dapulot nga nakasala. Ang problema Atong isa ka traffic aid bla to Na nga malinto Kay ay ang pagpangdakop ya to bla sala bla. Alamak na Tublangin pa si Bangda niya tublayang motorista tubla nga ang ginadala nga traffic ang ginadala nga driver's license piki duman nyo why gito mahatagan mga kabistado sang pinalidad. Number 2, ato ang ginreklamo mga kabistado nga nagpangilkil sang 500 pesos sa isa ka complainant mga kabistado nga si Mr. Chin ba to dumduman nyo? Sang permiro, dumduman nyo to nga naghambal si Mayor Jerry Triñas nga silinya. Yati silinya kung may reklamo sila, dapat himo sila sang formal complaint. Himo sila sang formal complaint siya para nga maaksyonan ta. Galing, kay gin-sensationalize sang mga katapos ang media. Mga kabistado, ang ining nga reklamo sang aton nga mga pumuluyo kag nangin isa to ka viral ka nangin kontrobersyal na pilitan sila sang ulihi nga mag-suspend sa sining isa ka traffic aid nga ini nga nagpangilkil. Pero magluwas sina mga kabistado, damo-damo pagid sa mga traffic aid nga ginareklamo sang kaso nga pagpangilkil. Pero ginatolerate lang ini ni Mayor Jerry Triñas. Wala gid ini ginahatagan sang pagtamod ni Mayor Jerry Triñas kang Iji Kunlo. Pagkatapos ang ini ya nga mando subong ni Mayor Jerry Triñas nga gusto ya nga ang bisan nagapungko o nagapanago to sa may puno sang kahoy kay ti siyempre init masiguro kag kapoy man kapahunay-hunay tos puno kahoy kung mapicturan karon automatic
isuspended kuno dayon duha ka semana. Kag magsige-sige pangkakason. Pero kung mga ute o kung pangilkil ang mga traffic aid, okay lang. Damo pa nga mga prosesong pag-agyan. Damo pa sang sari-sari nga mga prosesong pag-paagyan. Uri paagi dire para lang gid nga mahatagan sa penalidad ini mga traffic aid kay ini nga mga kurap. Pero kung makita ga pungko o kung nagapahunay-hunay puno kahoy ka mapicturan, automatic suspended ka. Nagapakita lang na mga kabistado, no? Nga nanamian niya si Mayor nga mangawa tao ya sang sa magtinamaran. Ha? Kag ko sa bagay kung imo lantaw, hindi man na tinamaran kung magpasilong kas puno kahoy. Init-init, abili for example in punto las 12 alauna pwerte ka init na mapatunga kay mos tunga sang karsada da. Kung matumba grabe karuway pilas. Mayo kung ginahatagan yung manasang pagtamo dayon. Damo sa mga traffic aid nga mga nagkalabiktima nga nagkatumba wala pilas maging pang high blood wala pumgani sang ginhatag. Nga mga benepisyo sa ila. O hindi bla? Sa malipot nga sugilanon, mga kabistado, kita ya nanamian kita sining nga klase sang pamaagi ni Mayor Jerry Treñas. Nga medyo ulo istikto sa subong sa mga traffic aid na. Makon mo na mapicturan ka lang ya sang mga netizens. No? Ara kas puno kahoy. Gapahunay-hunay ka to kay te basin naglain matiyag mos ka init. Mapicturan ka gani sang netizens. Kag ipasa sa kay Mayor Jerry Treñas. Automatic duwa ka semana nga suspended ka. Suspension without pay. Suspended ka, wala ka sang bayad, wala sweldo. Mga kabistado, no? Makita kanila kag may maka-picture sa inyo kung maka-video sa inyo nga nagamarites ka mo nga mga traffic aid, automatic duhaman ka semana nga masuspended ka mo. That's why hindi ka mo magulo istorya samtang nagakuan ka mo, naga-perform ka mo sa trabaho nyo sa dalan. Why ulo istorya subong? Why marites? Kay mavideohan ka mo gani, kag mapicturan ka mo gani, no? Kag makalabot sa kay Mayor Jerry Treñas, tapat kagid. Pero okay lang mangilkil. Mangilkel mo gani, okay lang. Mangayo kayo mo sa driver da, mangayo kayo kamo sa mga kun ano da, kuan kamo mang blackmail kamo da sa mga driver. Okay lang, mangilkel kamo tudo da. Kun ang hambal pa sang kilala ko, no? Silingete ano abi kay silingete. Alang sa magsaway sang sagi sang pinangkawkaw da sang kaga pinangurap sang mga traffic aid na kay iya gani sang traffic aid na sinsilyo la na mong pulo-pulo 5-5 pulo-pulo la ng ila nga kuan mo bulo 20. Ang ila nga pang racket ya sa mga driver. Ang iya sang kilala mo ya minilyon. Amo na kun nga ginatolerate. Amo na kun nga ginapabayan na yung mga traffic aid Kaya ang mga traffic aid ya, ang ila na ginapang racket na sa mga driver. Pulo-pulo, 5-5, bulo 20. Kung makatsamba dati, makablapang blackmail sila na sa mga pang dakop nila. Di maka 200, 300 sila, 500. Pero, kulang na yung katama, no? Sinsilyo lang na iya para katama. Pwerte niya kagamay-gamay na iya sa mga traffic aid. Ikumpara sila sa amigo mo nga minilyon. Yabi mo kung ano, yabi be siya, sinikot tabi sugiri ko be, ano mga sampol mo, abi nga mga minilyon, abi nga mga racket be. Mga minilyon, abi nga mga medyo nakabulyong gisa, nakabuylo gisa sang minilyon, abi hatag sa kun himplo be. Siling ko smigo ko. Siling ya number 1. Siling ya number 1. 1.750 billion inang loan. Kuligad po na ituig to. Yabisan. Ya giniisip ko pa na. Kodason. Siling ya PPP.
sang Central Market kag sang supermarket. Pistado! PPP sang supermarket kag sang Central Market. Pistado! Ingat to, oh? Siko sunod, ano pagid? Siling niya, UFO! Pistado! Karon ang UFO man, unidentified flying object? Ya hindi. Lingkod ano? UFO. Ungka fly over Osmod. Pistado! Pistado! Kanamito na klase ni nga. Kanamito niya klase ni aton nga mga kuan mong aton nga mga akon nga mga amigo mong amo niya mga amigo ko nga mga pure. Pistado! Amo niya mga amigo ko nga mga hindi traidor. Pistado! Ina oh, mga kabistado kay gapanugid ya mong kutuod. Kuti ano na dahaw? Sili niya SOP sili niya 10% sa mo ni. Pistado! SOP 10% sili niya sa mo pagid ni. Pistado! SOP 10% sa mo pagid ni. Pistado! Sili kuti pareho malangali sila sang traffic aid. Yang aw, paano pareho? Sili kuti ang traffic aid, di ba pulo-pulo mo lang nila ginasi kolekta sa mga driver? Pistado! Ito, pulo-pulo lang na ganiya, pero pulo-pulo ka pisos. Pistado! Yalain na iya, sili niya sa iya sang migo mo. Pistado! Now, ya hindi niya pulo ang iyaya. Di ano manggali, niya pulo ka porsyento sang binilyon-bilyon nga proyekto. Pistado! Pulo ka porsyento gali sang binilyon-bilyon nga proyekto. Pistado! Gali. Pistado! Tingala ko siling ko nga. Pistado! Mga kabistado nga, ginatolerate ang mga traffic aid kung mga mangilkil gani, why suspension, damo pa nga lagyan, damo pa nga pamaagi. Pistado! Oh, pero kung marites gani, kag magpulo pasilong kas na puno building da, Pistado! automatic suspended ka. Pistado! Gani, kung ako sa mga traffic aid, hindi ka mo pasilong, Pistado! hindi ka mo magmarites, Pistado! perform ka mo sa trabaho nyo, Pistado! tuduhin yung pangilkis dalan. Pistado! Kaya kung mangilkil ka mo sa dalan, damo pa pagyan, damo pa proseso. No? May mga investigation, may mga formal complaint pa nga pagyan, dapat may formal complaint, dapat may investigation, dapat may kuan pa, may police blatter o kung ano pa na nga mga records. Pistado! Mga kabistado, ang kinahanglanon niya kung tiyempo sang pagpangilkil ang paghahambalan mga kabistado, no? Pistado! Pero, kung pananglitan nga makita kamo nga daw marites na kamo daw nagaulo istoryal na kamo da, tapos gapasilong kamo abi kay gaulan o kung gapasilong kamo kay gainit, Pistado! madakpan kamo gani kag mapicturan kamo, automatic suspended kamo duwa ka semana, Pistado! 15 días. Pistado! Pero kung mangilkil kamo, damo pa agyan nga rikubikos, Pistado! may formal complaint pa nga kinahanglan, Pistado! may investigation pa nga kinahanglan, Pistado! may dugang pa nga mga palagyan nga kinahanglanon. Pistado! Antes nga paghahatagan sang penalidad or mapinalize ang traffic aid mga kabistado. Pistado! Pero kung magmarites ka mo, mapicturan ka mo, mabidyohan ka mo, automatic 15 days nga hindi ka mo katrabaho. Pistado! Suspended ka mo. Pistado! Pag makita ka mo, nagapasilong ka mo sa building kay init o kung gaulan, automatic suspended ka mo. Duha ka semana. Pistado! Tekon ako sa mga traffic aid, no? Rekomendasyon ko sa inyo, ara lang ka mo permis sa tunga dalan. Hindi ka mo mag-chismis, hindi ka mo magkwan, Pistado! hindi ka mo magpasilong. Pistado! Ara ka mo sa tunga dalan.
Damo darakiton nga mga driver, Kada tuduhin yung pangutong man nga, Kung mangutong ka mo, damo pa ya agyan nga mga rikubikos mong, Damo pa ya investigasyon nga pagaymoon, Pero kung makita ka mo naga-chismis ka mo da, mga chismoso ka mo, mga chismusak mo, Kag mapicturan ka mo da, mabidyohan ka mo, makaabot sa opisina ni Mayor Jerry Treñas, laban-laban suspended gid ka mo. Din ka mo pili, racket o kon chismis. Ay, di ba? Pang kuano na ka mo da? At least nga kung panangitan nga madakpan ka mo. Damo pa yang nga kwan, damo pa yang nga investigation ng pag-agyanda. May mga kwan pa, may mga ano pa nawag sini, may mga legal process pa nga ginahimo dayam. Kung madakpan ka mo kag may reklamo sa inyo, nga nagapangutong ka mo. Pero kung gachismis ka mo, away na legal process, why na? Kinanglan automatic suspended ka mo. Tayo tuduhin nyo na nga marites, sama ko ang abahala mo da. Perteng abilidades mo, mga kabistado mo, kanamiton. Kanamit nga klase ka pamaagi ni. Mga kabistado, tinamit managani ka naga-istrikto kita, pero dapat ibutang ta sa husto nga klase sa pag-instrikto. Oras na ton mga kabistado, nakalabor kita sa 25 minutos na kaligat sa alas 12. Shout out anay sa aton nga mga viewers, sabi. Masiplatan ta mga viewers naton, Ria Capana sa New Year, Maninoy Guaps. Hiling ito sa kay Terry Amosale. Yan correct, 100% Sir John Capulot, Happy New Year sa inyo tanan. Peter Lapating, shout out, Happy New Year. Laila Altelio Rochelle, siya niya ha, gani man buyayaw nila kami. Ario. Sa kay Charmy Vocal Loxen, Happy New Year, Idol John Kapulit. Kapulit. Kay Lilia Uhoy, Idol good non, basi bala Idol subong nga tuig, kabay nga madadig, anong madadig man ang pag-asinso, madasig, kabay pa nga madasig ang pag-asinso sang tanan, kabay pa Idol, kabay pa. Amo ginagina pagamuyo kung ang tanan-tanan nga mga pumuluyo mag-asinso na sa Pilipinas para nga yutay na lang katama aton nga problemahon parte sa mga kwanyo, sa mga furpis. Kaya mga furpis, ta subong pasensya sa mga furpis nga nagapamati ka nagalantawa. Pasensya nga maigo kamo sinipro sa tutuod lang. Actually hindi ko pabor sa furpis nga ini kay man nga pinatudloan sa gobyerno tanga magtinamaran ang tawo. O hindi ba? Ang tutob sa mga furpis beneficiary subong may nagaobra, gahulat na lang sa ila nga daw pamatyaga mo, daw may sweldo sila sa gobyerno, yang away ka trabaho. Hindi ba? Kay Wilbert Libuna, sila yan nagadipindi positive lang sila nga to. Dapat gani wala na face mask sila nga to. Laila Altelio Hiroche, kay Kala GB, Happy New Year Sir John. Joan Aguirre, Sir Idol John, ano station mo sa radyo? Papasinsya, wala pa ko radyo, subong amo pa lang ni radyo bistado. Kag John Kapulot News Live, online pa lang Kay Mercedes Malquirido, maingod to Idol John watching video, thank you. Mirna Palacios, Happy New Year. Wilbert Libuna, siya abi magpainit ti 8 ka oras lang tawon ta kundi matumba wala pilas. Mugid. Kay Lilia Uho niya stricto man gani Idol. Pero sa insakto lang di bala o dapat gin. Kay Wilbert Libuda, mga kutungiro, kutungiros siguro pwede ba? Links Morales Gatso, Happy New Year everyone. Kay Linda Ladua, or Mimi Ladua, amen. Happy New Year Idol John, siling to. Kay Nilo Larido or Loredo Gamusa, Efren Inabi Espalyardo, Happy New Year Idol John, pa-shout out dyan sa taga Igbaras. Okay na Sir John, UFO mo, watching from Riyadh. Why gid, why tupa ng UFO namon di. Ang UFO namon di daw UFO mangyapon sa subong. Hindi blang. Sige. Thank you sa mga kauturan nato, no, sa mga nagapadala sang stars gali sa ato sini nga pagpangalagan. Thank you so much kid sa inyo tanan-tanan mga kabistado. Ayos.
Ang problema sa droga, iya nga malinto kay Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 29 minutos na nakaligat sa alas 12. Yung ko i-check na nato ang mga balita ka information halin sa ato sila nga mga reporters for antes na diri kita anay mabasa sa ato sila nga mga viewers naman diri sa Radyo Bistado gina GCNL ganito ginanalan tao. Diri kita sa diri kita sa mga kuano sa Radyo Bistado naton nga mga viewers sa kay Excel Antonio siling niya pa shout out idol sa mga Antonio family dira sa Barangay Gaob, Cabatuan, Iloilo, kay F. Cormida, kay Cindy Popo, inang kay Sigmaruhan Catalan, siling niya Happy New Year idol John Caps, okay, kay Marinette Manican Happy New Year power, kay Felicilio Labrado Sharot mayong thank you for sending heart. Kay Alicia Villarreal shout out man kay Jovin Alipustain, kay Jamie Canido may ngaga idol, kag sa tanan nga mga kabistado followers, kay Jocelyn Pacheco may ngaga Sir John Happy New Year, kay Sir Sir Franco Happy New Year si idol Links Morales Gatso Happy New Year everyone, kay thank you sa kay Links Morales Gatso sa stars nga ginpadala, kay F. Cormida thank you man sa pagpamati, kag sa kay Yolanda Diamante UFO ungka flyover idol John, hindi ungka flyover ungka fly osmod. Ungka flyover osmod. Ungka flyover osmod mo nang kwan ang meaning sang UFO. Okay. Sa aton pa nga YouTube gali no. Bilang taon tabing YouTube ta kung may mga why sang kwan, why kita may mga viewers kita pero why nagakwan, why nagak-comment no. Anyway, thank you so much no sa mga viewers naton sa ato sining YouTube channel mga kabistado. Sa sining mga tinuon mga kabistado, i-check na nato ang mga balita na kag information halin sa ato sining mga reporters. Idol don kapulot ang pagservisyo makasigurado kay idol don kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malinto kay idol don kapulot. Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay idol don kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpato, diri sa syudad sang paghigo. Now na to na mga balita kay information nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa sining mga total nga balita kag information may kang tanan sa ining summary report no sang mga nagkalabiktima sa firecracker incident and most especially ang New Year's Eve incident mga kabistado. Check naton mga balita kay information upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report. Good morning, good afternoon, Happy New Year kabistadong Joshua. Yes kabistadong Jun. Happy New Year sa tanan-tanan naton nga mga kotora no. Diri sa at probinsya sang Capiz. Pangkabilugan kabistadong John no sa mga live viewers sa karon nga nagamonitor sa mga live. Masubo-subo kabistadong John ay ang numero sang mga nalukpan sa probinsya sang Capiz. Nagadangat sa 5 ang nabiktima kabistadong John. Wow, may 5 gid. Yes, tama ka na. Ang base sa bulletin sa provincial fireworks related injuries kag provincial health office kabistadong John Tito. Sumugod sa Disyembre 21, 2022 sa October, Enero 1, 2023 sa nagadangat sa 5 no ang nabiktima sa palubok kag naglubo ini no ikumpara sa nakaligad nga tuig nga mayara sang sam nga nabalhag sang tuig 2021 kabistadong John. May baluhan ng isa taga-Tigma ang duwa no dira sa may area sang Panitan
kag ibisan ang duwa ka sa region ang nabiktima sining nambitan nga palupok kag sa isang palupok ka sa region nga nabiktima ini among nagkalapilasan ng isa ka buga, duha ka buga rather, isa ka triangle kag isa ka fountain. Amo na ang aton nga nakuha nga record diri sa kapisa nga nalukpan sang palupok sining damlag lang sa pagselebrar sang tuig kung pagkatakot sa tuig 2022 sa region. Hinway naman pagi pa pauli naman ang mga biktima matapos sa din padapatan sa paunang pagabulong. Kagugang kami sa region. May nagkalapunggulan kamumuo, why? Away man kay Domi, normal lang kami sa region pero nagkalapilasan lang ining aton nga mga biktima Ate, sa nasamblita. Siling ko mayad amo nang manami kay why sa may nagkalapunggulan kay kung may nagkalapunggulan sang kamumuo ti mintras tanto kada New Year madumdumay ran niya baw sa 2022 ginin sila na dula akon ka maringking Tama kada kami sa region. Kagugang na lang na sa region. Bago ni update isa kami minor de edad. Talukpan sa Panwa sang Hamindan tapis kami sa region. Nagangkon sa minor nga kapilasal sa natuong nga kamota. Ang isa ka minor de edad kami sa region. Matapos nga nalukpo ako na nakapulot sa kalso nga palupok. Sampang nagahampang sila ng lubsaran sa barangay Agli Bakaw, Banwat sang Hamindan tapis kami sa region. Ang biktima ang wala naghihingad nga grade 3 pupil nga pang-idaron sam katuig natabo ang insidente kadi sa region kahapon sang aga pasado alas 11 Enero sining tuig kadi sa region sandig sa impormasyon sa Hamindan Municipal Police Station nalukpan ang sambit nga biktima sang 5-star ini isa ka sa isang palupok sang napulot ini sang gulpi na lang nga naglupok kadi sa region sige naman nga girespondihan sang MDRRMO kung municipal disaster risk reduction management office taghin padapatan sa paunang pagbulong. Gilayon man nga nakapauli ang nasambit nga biktima bangod sa minor nga kapilasan nga naangkon sini kadi sa region. Ate Mayo kay gamay-gamay man lang ang importante why sang may nagkala puktol nga kamumuo. At least sa bilog na sang report sa bilog nga probinsya sang Capiz 5 ka bilog ang biktima Roa City lang. Na bilog na probinsya sa Capiz bilog nga probinsya sa Capiz. So at least minimal kag nami na nga balita kay at least minimal lang ang na biktima sang una nga time sang wala na gina-regulate sang una sang time ni Tatay Digong ni laban-laban ang aton nga ginaisip ya linibo mo. Linibo kami sa region. Pero sa buong nagtao-tao ang pagpalupok kay ang iban sa aton sa pag-celebrate kag patuman nila sa ilaman nga seguridad siyempre nagamit sa mga turutot ng iban sa aton nagamit sa palupok pero daw minimal lang ang kalabis-gas sa sinabitan niya pag sebar na to sa karon sang tuig 2023 kami sa region pag salubong na po na tagaryo agamay lang na balag sa buong record diri sa probinsya sa Capiz na nakalulukpan na sining mga palupok kami sa region. Ate, sige. So, kamusta na sitwasyon na sa Roa City? Ano gaguom daw maulan o gainit man? Anong sitwasyon sa Roa City sa subong ikadua subong adlaw sang 2023? Yes, tama ka na kasi sa region. Sa aton nga na-experience sa karon diri sa may area sang Tudad sang Rojas. Ma-experience sa kita sa medyo may mainit nga klima sa tining matinion pag daw may ara kabi sa region sa pag malamig na dapya sa hangin kag way kita experience sa tining matinion yan dakadlaw kabi sa region sa pag-ulan-ulan diri sa may Tudad sa Roas partikular sa probinsya sang Capiz. Ate Mayogin. So anong latest sa aton karon nga kwan sa aton nga mga pakinhason dan may red tide pa why na? Di suno man sa ato iban ni makoturan pero kung patihan ako na eksperto kabis pa doon John ang Victor di sa Victor kabis pa doon John kung patihan naton kag pagasundo naton ang ginapatuman nila nga laging sa gyapon positibo ang aton nga mga kalalawran diri sa probinsya sang Capiz paralytic shellfish o red tide kabis pa doon John pero sa iban suno sa aton nga mga kauturan nga mga nagatanom kag nagapanginas gida di duway man kuno kung sila magsugid. Pero sa aton pagpati kabis pa doon John, siyempre nagasunod kita sa layi kag sunod ang sa Bipar kabis pa doon John. Amo na ng ang probinsya sang Capiz sa mga kalalawran na sakop sa probinsya amo ang Roa City,
Ibisan, Sapian, Bay, kag Apanay, Pilar, President Roas, Kabisaran Jona. Lubog ako na nagapabilin sa Japon nga positibo sa paralytic shell visa o kon red tide ang probinsya sang Capiz, Kabisaran Jona. Okay, sige. So, salamat kid, Kabisadong Joshua. Report magikan sa probinsya sang Capiz. Ako po na patroli ni si Kabisadong Joshua Hata. Sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua ka ato sining correspondent direkta sa Sudat sang Roha sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. So pangkabilugan, 5 bilog ang biktima sang firecrackers sa bilog na nga probinsya sang Capiz. Kasi kundi daw mayo gid hindi bla. Is gamay-gamay lang, no? So this time saylo kita sa mga balita sa probinsya sang Iloilo. Check naton una ang balita sa probinsya sang Capiz. I-check nato ang probinsya sang Iloilo. Pilak bilog ang mga nagkalabiktima sang firecrackers. Mga shooting incident, kag stabbing incident. And at least makuha naton hasta ang bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa record man sang Region 6 naton ng Regional PRO 6. Mga kabistado, check naton ang report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano Jr. Kabistadong Vincent sa report. Happy New Year, may hapon. Go ahead. Happy New Year, Kabisadong John. No? Yari ang mga report sa aton sang Iloilo Provincial Health Office, no? May kantanan sa sining kaso sang fireworks related injuries diri sa may probinsya sang Iloilo. So, yari ang mga listahan sa mga kabanwanan nga may na-record nga mga nagkalabiktima sa sining firecrackers, Kabisadong John, sa Sentinel kag non-Sentinel. No? Magambag na kita ka Sentinel. Ining mga areas balang again designate sa naton sining Bureau of Fire kag subong man sa mga local government unit sa tagsa ka mga kabanwanan, Kabisadong John. Sa Sentinel naton, Kabisadong John, 4 dire no nga mabanwa ang mina-record nga mga fireworks related injuries. Amo ini ang banwa sang Santa Barbara, may isa sila ka kaso. Sa Dingle isa man, sa Uton isa, kag sa Liganes, Kabisadong John, isa man. So bali 4 tanan ka mga may biktima sa sining fireworks related injuries sa probinsya sa Iloilo when it comes to Kapitanong John sa Sentinel. But silingon sa mga areas kung sa diin designar sang local government unit kag sang Bureau of Fire. Samtang sa non-Sentinel naman, pulo naman diri ka mga kabanwanan ang may mga injuries Kapitanong John. Amay ni ang banwa sang Maasin isa, sa Pasig City isa, sa Sara isa, sa Kabatuan isa, sa Limere isa, sa Dueñas isa, sa Kalinog isa man, San Enrique isa, San Miguel isa, kag Saraga, Iloilo isa man, Kabisadong John. Bali pulo ini kabanwa na may isa-isa tanan ka mga ka mga biktima, Kabisadong John. Okay. So bali amo ini ang nagkalabiktima sa tinalikdan nga Disyembre 31 sing gabi sa pagsug-alaw sang bagong tuig, Kabisadong John. Samtang masaylo kita sa bilog naman nga Western Visayas. Sa Aklan, sa non-Sentinel, may isa sila kabiktima, Kabisadong John. So bali sa non-Sentinel isa man. So bali total niya ni 2, Kabisadong John, no? Sa Antique 0. Bali 0 casualty sila. Sa Capiz 3 diri sa non-Sentinel kag isa sa Sentinel. 3 sa Sentinel kag isa sa may non-Sentinel. Bali 4, no? Sa Guimaras 0 man. Sa Iloilo amo nang pinakadamo kay pinakabilog 14 gid. Ang biktima sa sining firecracker Iloilo province. Iloilo province na dala Iloilo province. So Iloilo City why madala? Wala kay nan kuan sila. Why sila sing may naigo or may nalokpan. Sa Negros Occidental bali pulo. Nagasunod sa aton. Kay piraning ila 2 sa Sentinel kag pirani 8 sa non-Sentinel, no? Sa Bacolod City
duwa-duwa, bali duwa sa non-sentinel kag duwa masa sentinel, bali apat na ang kapisadong John. Kapisadong John. Ano nang sentinel man? Bakit ang sentinel kapisadong John? Awaning mga areas bala nga kung sa diin designar nga dira mapalupok. Okay. Sa mga non-sentinel mo ning mga areas kung sa diin bala nagakatabo lang sa palibot, kung sa din lang areas bala kapisadong John. May-ari gali sila nga ginkuan, may gin-designate man gali sila subong nga kwan nga bali sa mga pwede ka plaza nga dira ka mapalupok kidya kung gusto mo palupok amo na. Oo, sa mga plaza ina napamtang kapisadong John. Okay. Sige. Kung sa plaza, sa banwa, sa plaza, sa mga kabaranggayan, dira dapat ang ingin pang designar sa ato sining BSP at the same time sa local government unit kapisadong John. Okay. Ba by designated area na nga magpalupok da pagkatapos may napilasan pa. Yung may gabantay man nga mga pulis magamuna hindi bla may mga otoridad gabantay na mong kag taga Bureau of Fire. Okay ba? Si Bani siguro mo mabog. Ihubog palupok. Pero sa mga pilason nga ini way nakabutang di kung may mga nautdan kamumuo, way man. Wala magid sang kwan bali do mga kwan mga kwan injuries kapisadong John. Mga ang iba na ba sibla pag sindi dumalagan tudo nakadasma. Pagkadasma ya tiunin siyempre gas tuhod ya dala na sa kwan dala na sa isip. Mga minor injuries malang sila kapisadong John. Okay. So sa kabilugan, Western Visayas, bali mayara sa na-record nga 33 tanan kapisadong John. Okay, so Bochilingon sa sakop sa bilog nga Western Visayas, 7 ka mga probinsya nimong Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo, Negros, Iloilo City, Negros kag Bacolod City. Bacolod ang city, duwa ka city gid, duwa ka mga highly urbanized city. So, galapot sa mga 8 tanan. Yes, 8 no? 8 tanan. Sa pangkabilugan nga ini sa bilog nga Western Visayas, 30 pilak bilog? 33 ka bilog. Ate gamay-gamay sa ikumpara kag nami pa kay manti mga minor injuries man lang ni sila way sa mga nagkumpol di. Wala sa mga nagkalagbulag di, wala sa mga nagkalasungi di, no? So at least kung imo lang tawon gamay-gamay katama sang record i-compare sa mga nagliligad nga mga tinuig sang una sang wala ini ginregulate sang time ni former President Rodrigo Duterte. Bagan ito sang ligad niya to kapisadong John kay tikang ligad niya to na amo ni ang start ko sa diin bula nag-designate gid ang ato sa gobyerno sang area nga kung din bula sila makakuan makapalupok at the same time kag kun magpalupok ato yas balay mo dakpon kasto ya. Subong ya, pwede ka makapalupok sa balay mo ba sa imo nga balay nga area, pero way ka man ginadako, pero ang importante dapat safe ka lang. Kag tapos daw ginugtan gid ang pagkuan, ang pagbaligya bla sa mga firecrackers sa kapisadong John. Ang mga ginabaligya nga mga firecrackers puro gid tanan nga inang safe ka bala nga kun palukpon hindi ka gid madisgrasya. Mga certified wala sang aton sa mga gobyerno. Kay kun tamaan kad lagko gid ba kadelikado kay iban sang una gakabuka kristal mo sang lupok ya palang gakabasag niya kristal mo. Kani may mga example sa una sa Goodbye Philippines nga to no, grabe ito. Goodbye Osama bin Laden to. Mayara pa sa una goodbye Dilima kag goodbye na pulis. May harap pa sa una nga goodbye mga bading. Galing kay way na to gin panugutan sa aton gobyerno. Bali daw may standard size subong aton sini nga mga firecrackers kabisadong John. Yes. Okay, sige. So amo na madulong nato yung report direkta diri sa probinsya sa Iloilo. Ini si Kapisadong Vincent Villano para sa balita ang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kay sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano Jr. May kang tanan sa sining inang report no pangkabilugan na ini nga balita sa bilog nga Region 6 sa mga nagkalabiktima sang firecrackers ti pangkabilugan
may ara nga 34 bilog ang mga nagkalapilasan pero ti mga minor injuries man lang ini. And pasalamatan naton kati wala sa mga nagkalapiang, wala sa mga nagkalakumpol, wala sa mga nagkalabulag, wala sa mga nagkalasungi di. No, ti mga minor injuries man lang ni no. Amo na ganing ambal ko lingko basib lang ibanda. Hindi na kayo napilasan sang firecrackers ha, napilasan tuhod yan, nakadasma kay pagtapos siya sindi, dumalagan kay para ni malukpan. Oh, ini bla? Okay. So sa sini nga mga tinonsaylo kita sa mga balita nagikan kay kabistadong Aaron Refuyo, ini may kang tanan mga kabistado sa mga insidente naman nagluntad diri sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya. May biktima sang pagbuno no, tapos may sunog nga nagluntad sa may distrito sang Haro, mga kabistado. So i-check na to na mga detalye sini nga mga balita upod kita sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Sa kay kabistadong Aaron da no liog tabi kay gatawag kita lang ko da sa kay kabistadong Aaron no. Ma-check na to na mga balita kaga information nga natipon sang ato sining patrol diri sa syudad sang Iloilo upod sa kay kabistadong Aaron Refuyo mga kabistado. May kang tanan sa natabo nga sunog dira sa distrito sang Haro. Okay, naman way ka sa bata. Okay. Dali gid lang kay kabistadong Aaron dali talaga ring mo cellphone no. Para nga mapakwanta, okay? O check na nato na mga balita kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refuyo. Kabistadong Aaron sa report, Happy New Year, please come in. Yes, kabistadong John, Happy New Year kag mayong hapon. Bayaw din kita ginbuno patay sa uton Iloilo. Wala na makaingagaw pa sa pagsug-alaw sa bagong tuig ang isa ka lalaki at ginbuno sang iya mismong bayaw alas 8:30 sang gabi, Disyembre 31, 2022 sa Barangay Butong, Iloilo. Sunod sa bayag ni Police Senior Master Sergeant Tordesillas, ang investigator on case ng Oton Municipal Police Station. Naguwa sa iya puluyan ang biktima nga si Rex Posada, 43 anyos nga residente sa among lugar, kag nakita ang suspect nga si Adolfo Atoy Jr., 40 anyos nga residente man sa nahanditan nga lugar, kag lunsay ang mga ini yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Ginkita ni Posadas ang bayaw sini nga si Atoy, kag wala na sang damo istorya, ginlampusan niya sa motelya ang ulo ni Atoy. Sang natalupang dali nga nagatagas ng dugo sa iya ulo, kag nagabatsag na sang sakit. Nagbalos ini kay Posadas, kag sila ang duwa ang nagpukutay. Sang nakita ni Atoy nga may taknos ng kutsilo si Posadas, nga may takosan 13 ka pulgada, kag bangod nagagitar si Atoy nga magtimalos, ginhunos sini kang ang kutsilyo kag gindusak sa nawala nga kilid ni Posadas. Ginayon naman nga nagresponde ang Oton Search and Rescue Team o kun OSART, kag nahingagaw dala si Posadas sa Western Visayas Medical Center sa Mantigaw. Apang gindek na rin nga dead on arrival alas 9:46 ang gabi sa kamuman nga adlaw. Daan nga helikoptanon ang ginatanaw nga rason kunya naglamputan sila nga duwa. Sadto pa man termina nagaginamo ang duwa kunyara sa influence sa makahulubog nga ilimnon. Dugang pa dito ni Tordesillas, magbayaw man lang si Posadas kag Atoy, kag magkaingod ba lang ini ang ilakulian. Desidido naman magpasaka sang kaso ang iloy ni Posadas, batok sa iya nga umagad. Ang kabisadong John yara naman sa kustodiya sang Oton Municipal Police Station si Atoy, kaga natala na ini pasakaan sang kaso nga homicide subong adlaw. Kaga ikaduha nga balita kabisadong John, kagabi, no, nagluntad din kagabi, sa rin, no, kandila nga nabayaan sa altar, nagtugas ang sunog sa puluyan, sa isa ka puluyan sa distrito sa Haro. Matapos na pagsugalaw sa bagong tuig, ginalauman sang kadamaan ang hiluway nga pagsaulog sa tuig 2023 nga malayo sa kasablaga na pangingkasubot ang pamilya Mayra o kung mga pamilya Boyko ang nagluntad sila puluyan matapos gintupok sang kalayo. Ini ang nagluntad alas 10 sang gabi, Domingo, Enero 1, 2023 sa Zone 2, Barangay Takas, Haro. Istorya ni Boyko kabisadong John, nakabalik lang sila gikan sa simbahan upod ang iya mga pamilya, nagsindi ang iya nga bata sang kandila sa adobang sang altar nga nahamtang sa ikaduwa nila nga talagaan sa ilang puluyan. Kagagan sila nga man sila kabisadong John, nalipatan nila ang kandila nga nasindihan nila, nasindihan sang iyang bata
taga timing man, ara sila sa dalawang sang ilang puloy-an nga nagapahunay-hunay, bangod sila ang bag-o lang tapos panyapon. No? Sang nang dumduman ni Mayra Boyko ang Iloy sang ang ining puloy-an, ginmuno niya pang iyang bata nga mismo nga nagsindi sang altar nga, "Hoy, ang kandila din sindihan mo to." Apakrihi na kabisadong John, dako na ang kalayo na nakita niya man mismo nga nagadaba-daba na o kung ka ibuwal na sa ibabaw nila nga balay kabisadong John. Gintisingan pa nila ni tap na apang medyo dako ng kalayo, nabudlayan na sila, hindi na nila kaya. Nagbuwa na lang din sila sa mga puloy-an, upod man ang iyang banat, kagduha sa mga kabataan kabistadong John. Te, mga more or less ang estimate sa aton sini nga mga taga Bureau of Fire, mga pilang damage gid? Nag-try kita kabistadong John, wala pa sang dire, kung pila, kag kung ano ang... Kaway naman maglaton sa iban nga balay. Kaway naman naglaton sa iban nga balay. Amo man lang isa ka balay ang nasunog. Yes, amo man lang isa ka balay kabisadong John. Layo ang antad sa mga puluyan. Kag sa nagkadtok kita dito, sa pagkadumdum ko, pod kami ni kabisadong Boris Umbinggo. Oo. Pagsunod na monto, nagagi kami sa may katunga sa tuwagsong, sa mga... Katunggan? Uyapad, kag mga bungar-ngar nga mga tanom-tanom dito. May mga gabi, kung batwan pa dito. Ara gali sila ya sa tunga sang kwan, sa tunga sang katunggan, way gali sila ya sang kaiping nga mga balay. May ara kami sa doon, John, pero medyo layo siya. Kag tuwag sining, ti sako man yang iban sining kaingod nga balay bangod Piliro 1, nagatipon-tipon sila sang mga pamilya ti nagasinggit man sa sang tabang apang ti ulihin na tanan bangod kabisa doon John, tugas sa light material ang iyang puloy-an kag abob ginang rason nga madasig ang paglaptas ng kalayo sa ilang balay. Okay, sige. So okay, proceed. Ari pagid ang kabisadong John, amo pagid yung masubo. May isa ka lalaki na nagamaniho sa motorsiklo, patay. Uy. Matapos na aksidente sa Pabiya, kabisadong John. Natapos lang ang pag-countdown sa pagsugalaw sa Baguntuig 2023 pang may na-aksidente ng motorsiklo, alauna sa kaagahon, Enero 1 sa Barangay Tigom, Pabiya. Pero sa pag-iangot sa Radyo Bisado kay Police Major Rolando Aranyo, ang hepe sa Pabiya Municipal Police Station. Samtang nagamaniho ko si motorsiklo nga si James Clifford Hilisan. Luwat si James Clifford Hilisan, 24 anyos, residente sa Porok 1 sa Amuman nga Banwa. Kabisadong John, madasig ang pagpadalagan sining sa iya motorsiklo sang madasig, 2 months na madasig. Kagasang nagadangat na sa kinuntaran sa aksidente, may nakasugata si Hilisan nga tricycle. Kag iya inigilikawan, apang bangod sa madasig ang pagpadalagan, nakadanlog siya kag natumba kag natupa ang ulo sila sa matig ang porsyon sa kalsada kabisado doon. Nakaangkon sa patay nga pilas sa ulo si Hilisan kag din kumpirma man ni Police Major Aranyo nga wala sang may nasulob nga helmet si Hilisan sang siya ang nagamaniho kag si Hilisan yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Dugang pa ni Aranyo ginhingagaw padala sa Western Visayas Sanitarium Hospital si Hilisan apang kasubo ginbawian gisa sang hulam nga kabut. Sa nagawa ng investigasyon sa Pabiya NPS, wala na nahulabid pa ang tricycle kabisadong John kag kaugaligo ng disgrasya ang nahitabo kay Hilisan. Nakasugulano naman si Aranyo kabisadong John kag ang mga himata ni Hilisan wala naman pang iban pang panabton sa nagluntad na aksidente kag nabaton man sang pamilya o kung sa mga himata ang dangata kung git padulungan ni Hilisan kabisadong John. Okay. Sige. So, okay, kabisado doon. Okay. Yari pagid, no? Naitabo, no? May nagluntad nga drowning incident o kung na pagkalunod sa isa ka, pagkalunod sa 26 anyos sa may probinsya naman iya, sa may Antique. Naitabo, ini kabisadong John, at Domingong adlaw kahapon, Enero 1, 2023, sa may isa ka resort na sa may barangay Kaman Sihan. Okay, barangay Kaman Sihan, Ulati, Antique, kabisadong John. Wala pa kinadlis ang pangalan. Inisyal lang na yun, no, nga info, 26 anyos siya,
nga gid-report sa mga natungdan sa MDRRM o Kulase nga nalumos siya no ti giningagaw man ni respondihan sa kabistadong John ginatagaan ini ikaw gin-applyan sa nga cardiopulmonary resuscitation o kon CPR ti apang wala gid no ginadeklara ini siya nga ni dead on arrival based ini sa mga press release sa ginpagwa sa nga NDRRM o Kulase kabistadong John. Ti lumos gali ya way isang fire incident to sa may probinsya sa Antique pero lumos siya may ara. Yes, kabistadong John. Kaluoy lang amo nang tabo sa aton mga kauturan aton ginalauman pagsunod sa 2023 magahilway kita sa mga kasablagan malayo kita sa mga aksidente trahedya sa aton nga palibot wala na aton ginapangayo ni basi adlaw naman gid nila ati si ang Ginoo lang gid ang makabalo kini sa aton nga padangatag kabistadong John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Aaron. Yes, kabistadong John. Amo na nino, mga balita na kuha naton diri sa syudad ag tinakabakabanwahanan diri sa probinsya sa Iloilo. Ini si kabistadong Aaron Refollo. Basta balita sa serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report nga informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refollo direkta sa syudad sa Iloilo may kabistado no. May halos kalabanan nga mga balita to patay gido no. Way nakahingabot sang way nakahingabot mga kabistado sang New Year gid nga pizza 1 nagkalataltal sila iban do pizza 31 lang kabay pa nga hindi na kita luntaran pa sang mga dalagko gid nga mga insidente nga ining bulan sang or ining tuig sang 2023 mga kabistado kabay pa nga mangin maayo ini ang 2023 sa aton ha. Bistado! Kabay pa. Bistado! Mga kabistado, dala na tiyempo ta diri sa ato sining nga pangalagad sa ato sining nga mga viewers. Aber pa si Platanta ang iba nato sining nga mga viewers diri sa ato sining nga pagpangalagad. Si Efren Inabi Espalyardo ara na anabasa ko nagali ni no sakay Prince John idol lipat ko pa picture si mo kahapon sa SM juga taay ta tatlo kami kabata ko gali ati sunod kita ilang tagyapon no. Happy New Year man sa kay Ruby Sabala ga monitor diri sa aton sa YouTube channel ta no si Ruby Zabala no. Thank you. And ari man sagali sa Facebook page taw. Grabe may YouTube na ginalantaw, may Facebook page pa ha. Kay Ophelia Lagunday Sukinya. Happy New Year man. Kay Renz D. Miguel Ribanio. Good noon idol. Happy New Year. I'm watching live from Barangay 23-C Mini Forest Boulevard, Davao City. Shout out lang diha sa akon family Di Miguel Ribano sa Barangay Agsilab sa Pian Kapis. Ara ka na sa Roa City karon idol. Thanks God. Thanks Gid idol. God bless. Okay. Why ko sa Roa City pero may ara kita nga correspondent sa Roa City, no? Ara si kabistadong Joshua Haka. Sa kay Dailin Gamuzada mayong hapon, Happy New Year. Nixon Tahom, Happy New Year da. Silinya good PM idol. Monitor lang ko di. Si Nixon Tahom dira sa Bacolod City, Negros Occidental. Shout out sa kay sa tanay ko ng mga ante ni kabistadong Joshua ka. Okay? Ala sige. Salamat kid sa ato sining mga viewers, sa ato sining mga pumuluyo no nga nagamonitor. Di magkalipata 2023 na subong. Kinahanglanon naton mga kabistado nga magpangabuhi nga may ara sang ginatawag naton nga ikaayong lawas. Kay ilang tawan nyo bala, no? Ari ang iatag ko sa inyo nga ihemplo. Mga kabistado nga kung magbakal gani kita sang sapatos, gusto ta imported gid, malahalon nga mga sapatos, mga nagabili mga tag 10,000, mga nagabili tag 6,000, 8,000, no? Magbakal kita bayo dapat mga imported gid, mga nami nga mga bayo, no? Mga gamit, mga bag, no? Mga bag bakal kato mga tag 100,000 do, no?
kung mga gamit gani kag mga gusto naton nga mga gamit nga gusto gid naton mga malahalon no kay nga para makita mapadayaw naton hindi bala no pero nga kon parte gani sa aton nga ikayong lawas nga daw ginalimitahan ta no bakal kita bulong magbili ang bulong like for example bakal kita sang bulong magbili ang bulong sang tag 20 ka pesos ang kada tablitas mahalan ka na mamalgay ka mahal masiniman way da sang tag limahon nga kon magbakal kita sang para sa aton nga ikong lawas mga food supplement nga ini nga ginabaligya ka ginahatag sa inyo para sa ikang lawas nyo nga daw nagalimit kamo sa pagbakal no nga kon mga malahalon gani nga mga gamit mga rilo mga kulintas na namian kamo magbakal sina nga mga malahalon no tungod kay mapadayaw ta. Ladies and gentlemen, liwaton ta aton nga batasan subong nga 2023. Di hamak nga mas manami nga magpadayaw kita nga maayong lawas ta. Di hamak nga mas mapadayaw kita kon healthy ang lawas ta. Ikumparar sa ginasuksok ta nga bayo, sa ginasuksok ta nga pantalon, ginasuksok ta nga sapatos. Bisan ano pa na kamalahalon ang ginasuksok ninyo nga mga sapatos, malahalon nga mga gamit kag mga aritos, kulintas, pulsira sa radyo ang hat panawagan. Mga kabistado, bisan ano pa na kagalante ang mga ginagamit ninyo, kung masakiton kamo, waay sang kalipayan ang aton kabuhi. Liwaton aton kaugalingon subong tuig 2023. Nga dapat unahon tagid anay ang para sa aton ikaayong lawas ikumparar sa aton nga pagpadayaw sang aton mga gamit. Bakal ka nami nga telebisyon, bakal ka nami nga refrigerator, bakal ka sang nami nga mga sala set, kung ano pagida nga pagkabutang nga baklon mo nga puro mga malahalon. Padayaw mo sa mga friends mo kung magkadtos balay mo. Bakal ka cellphone nga mahal tag 100,000 ang bili iPhone. Pagkatapos masakiton kay mo, gaiga-iga ka, gaubo ka. Nakabistado, no? So, di hamak nga kung ako sa inyo, lainon nyo na subong ang trend sang kabuhi man nga. Subong nga tiyempo, naranasan ta na, naagyan ta na, no? Naagyan ta na ang ginatawag naton nga nag-abot ang punto nga nangin baliwala ang kwarta, no? Sa aton kabuhi kun once nga ang aton sini nga kabuhi amo na mga kabistado ang delikado. Dumduman nyo to sa Italy. Sa Italy, mga kabistado, dumduman nyo to nga mga lungon gahilira nagkalamatay bangol sang pandemic. Ang ilang nga kwarta na pangsunog nila kay way man baklon. Ano baklon nila kay wala na baraklon, way natanan. No? Kabuhi mo gapangita kinugbakal vitamins, mabakal ka sang vitamins, way ka baklon nga vitamins kay ubos ang vitamin C. No? Amo na siya ang dapat naton nga hibaluon. So, amo nang dapat naton nga ugalion. Unahon ta aton ikaayong lawas. Ikumparar sa aton nga mga padayaw. Mga kabistado, di hamak nga amo na ni siya ang matutuod nga ginhambal ta sa inyo, nga matuod din ang ginhambal naton nga health is wealth. Bisan ano pa sa imo kamanggaranon kon ang imo nga lawas balatianon, hindi ka malipay. Sino abi ang bilyonaryo de? No? Nga puwerte ka na mo kwartaya, pero puno sa sambalatian, malipay siya? Isampol ko sa inyo sino? No? Mga kabistado? Si Chris Aquino. Si Chris Aquino, malipayon ay subong. Lantawa bala kung ano ang ginahimo siya subong. Damo-damo sa kwarta, milyonarya sa, bilyonarya, damo-damo kwarta, tanan. Balatianon, nara sa hospital subong. Oh? Isa lang ina sa mga ginasampol ko sa inyo. May mga big time nga mga bilyonaryo, mga kabistado, nga nagkalamatay, waay makaluwas sa ila ang ilang manggad. Diba? Nadala nila sa lulubngan manggad, wala. Pero, subong mintras nga kabuhi kita,
dapat ang himuon nit naton, no? Unahon tagid anay ang aton nga ikaayong lawas. Bahala na da kung ano kamahal ang mga balaklon para sa aton ikaayong lawas, baklon naton ina kay mangin wala silbi ang kwarta kung ang aton kabuhi madula. Pistado! Di ba? Amo na ang akon subong, no? Nga dapat ini nga 2023 liwaton taton. No? Liwaton taton pangabuhi, liwaton taton attitude. Pistado! Unahon tanay ikayong lawas, idugang talang galing kung magsululubra na ang aton nga kinahanglanon para sa ikang lawas ta, lantawan nyo bala? Pistado! Sa kada pangabuhi, husto ginhambal ko, hindi. Pistado! Ariyo lantawan nyo ko, pamati nyo ko kung husto ang ginhambal ko sa inyo. Pistado! Mga kabistado, no? Nga masarangan naton nga magsiparar sang kwarta kang magtago sang kwarta para inugbayad kuryente. Pistado! Naga-set aside kita sang kwarta, gatago kita sang kwarta, gasupot kita para sa isa ka bulan, inugbayad kuryente, inugbayad sang tubig. Inugbakal sang mga pagkaon para sa panimalay, inugbakal biste, may ginatago kita. Pistado! Galkansiya kita. Pistado! Para inugbakal rilo, inugbakal ay iban hindi bla. Nya supton ko ni silang kwarta ko ibakal ko ni rilo. Pistado! Pero nung ka nga nakabati kita nga nagasupot-supot ko ni sang kwarta kay bakal ko ni sang akon nga para sa aton nga ikayong lawas. Pistado! Nagasupot kamo kwarta para sa kwan para nga kun ma-ospital kamo. Basi pamalang mo ospital kamo, inang may gasto kamo sa ospital. Pistado! Amo nagakatabo pirmi, damo-damo sa nagadaang-daang dayon ga kuan ga para ga libog ulo kuno himuon nila kung may mga miyembro sang ila sini nga pamilya nga ara sa ospital, nagsulod sa ospital kay nga wala sang savings nga para sa ospital. Pistado! Ang savings ya para inugbakal to sa kuano, no? Inugbakal balay, inugbakal uti, bakal ka dako-dako nga balay na minami nga balay. Pistado! Tapos wala ka sang wala ka sang bayad sa ospital kung mo ospital ka. Pistado! Di ba? So mas unahon naton para sa ikaw yung lawas tay kumparar anay sa mga manami nga mga materials nga mga butang na. Pistado! Kaya nga ang mga materials nga butang hapos baklon kung mayo imo lawas. Pistado! Wala ikaw masakit, wala ikaw balatian, hapos mangita kwarta kung wala ikaw balatian. Pistado! That's why unahon tagidanay para sa aton ikaw yung lawas. Mga kabistado, diyan mo na. Pistado! Sawan nyo akon, may gina-introduce ko din sa inyo pirmi, amo na testingin nyo na. Pistado! Mga kabistado, kaya mo man na ginainom ko. That's why, no? Nga ang ibanda, mga tag-30 lang edad nila, gaka-stroke na, patay. Pistado! Nagligal yan ito, 17 years old, balita o. Pistado! 17 anyos, gin heart attack, mga kabistado, hypertension, ginatake, patay. Pistado! 17 lang edad niya. Pistado! Mga kabistado, no? Subong yung mga kabistado, no? Kung nagaedad ikaw 50, nga wala ikaw sang maintenance para sa high blood, maintenance para sa imo nga hypertension, di buinas ikaw nga klase sang tawo. Pistado! Edad mo 50, wala ka sang maintenance para sa hypertension, di buinas ikaw nga klase sang tawo. Pistado! Isa ina mga kabistado sa mga di buinas, ako man nga, subong edad ko 50, mas 51 na ganis July. Pistado! May isa kabilog maintenance para sa hypertension o kung ano mga klase sa mga bulong, wala pa ko sa may ginatumar. Pistado! Ang ginagamit ko lang pirmiya ang aton nga Everyoung capsule. Pistado! Amo na iya pirmi akon ginagamit, no? Everyoung capsule mga kabistado. Ariyo, muning yang nga botilya bla ariyo. Na mo lang ni saya, no? Everyoung capsule ni mga kabistado muning hindi sa masyado makita kaya naka-green screen kita. Green ang color yan mo, no? Sang Everyoung capsule mga kabistado. Pistado! So gani sa inyo tanan-tanan, ang Everyoung capsule nga ini, tilawin nyo, testingin nyo, no? Kay makabulig ini sang tanan-tanan para sa aton nga lawas. Ginapabalik ya pagsik lawas, nagapapagsik sa aton lawas, nagapapagsik sa aton resistensya, pinaka-the best diri. Pistado! Mga kabistado, kay cell regeneration bochilingon, ginabalik ya, kaginakay uya, gina-body repair niya, ang aton sini nga mga cell sa aton nga lawas, mga kabistado, gina-repair. Pistado! Amo na nga kun nga gintawag sa nga Everyoung capsule kay
edad talang ang magatigulang prong lawas ta magapabilin nga huben. Everyoung capsule. Ang Everyoung capsule sa mga gusto magbakal sini, kadto kamo sa mga butika, bakal kamo sa mga butika, kadto kamo da pamangkot kamo kung may Everyoung capsule. Kung wala gani, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999 675-1080. 0999-675-1080. Una sa nga to, sini nga numero mga kabistado nga pwede ka mo makakontak, makapamangkot parte sa Everyoung capsule. Ayos! Wala, sige Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero imo kalawasan, Everyoung. And para naman sa aton nga baga, mga kabistado, tilaw kita sa baga naton, gamitan ninyo ang aton sining Vitalangs capsule. Para naman niya sa baga naton, no? Vitalangs capsule ang mabakal ninyo sa tanan man nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa aton nga ikayong lawas, ilabi ni sa mga lalaki nga daw medyo may problema na sa aton sini nga erectile dysfunction. Mga kabistado, gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo ning duha nga ini, kagang tatlo nga ini, ang Everyoung capsule, ang Vitalangs capsule, kagang ang Bravo capsule, bakla nyo tanan sa mga butika malapit sa inyong lugar. Yes! Kung may pamangkot kamo dugang parte sa Everyoung capsule, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Ang ikaayong lawas, manggad. Liwaton nato ng aton kabuhi, subong kagang ato sini nga gina-prioridad. Katagan ta prioridad ang aton ikaayong lawas, i-compare sa aton sini nga mga pagpadayaw. Okay? Ayos? Wala, sige? So nga lang na chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad, mga kabistado. Sa iban pa nato, no, sa kay Jiraco Itnas, Happy New Year, Lodi, sili nga John, kay Mercedes Malquerido, padayon nga nagalantaw, kag sa iban nato sini nga mga viewers. So, thank you so much, kids, sa inyo tanan-tanan. Sa ato sini nga mga viewers sa Radyo Bistado, may-ari pa tadi, si Mars Rams kali, no? Happy New Year, Idol John Caps, kag sa tanan-tanan nga mga Parsya Barotak chapter, okay? Kay Static nga, hi Idol, Happy New Year. Links Morales Gatso kag sa kay Yolanda Diamante, okay? So nga nata alang-alang na chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad, kita buwas sa ato sini nga pagpangalagad, hindi pagkalipati sa pag-like kag pag-share sang aton sini nga Facebook page, ang John Kapulot News Live kag ang Radyo Bistado. And of course, hindi magkalipat sa pag-subscribe sa aton sining YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Sa ngalan sa aton nga mga reporters, punaton mga kabistado, sa aton sining mga kabistadong reporter sa ato sining Roa City Probinsya sang Capiz Connection, kay kabistadong Joshua Haka, naton si kabistadong Aaron Rifuyo, kabistadong Bonnie Somblingo, Git Wilson, kay kabistadong Vincent Biliano Jr., man sa kay kabistadong Joel Abilay sa northern part of Negros Occidental, and of course sa kay ato sining inang digital platform architect upon sa kay kabistadong Richard Merebeles. Punman sa kay kabistadong Karisma Alagaw sa aton nga news center. Sa kinandan, sa technical site naton, kabistadong Bonnie Somblingo or Bonnie Hatiko. Kung naman ninyo alagad sa kanginan, Idol John Aluado Kapulot. Nagapasalamat sa inyo pagpamati, nagatamyaw sa inyo sang Happy New Year sa inyo tanan-tanan. And mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Philippines, mayong hapon kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa